Digicast Negros X. Ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kag yan naton nga mga top stories of the day. Today is May 28, 2026, Huwebes na adlaw. Pagparehistro sa 42 ka mga botante sa Barangay 9 sa Bacolod, gina-question. Pagtiro sa mga nag-scrap sa Barangay Banago sa Bacolod, nakuhaan sang CCTV camera. TNVS drivers nagsugod na baton sa payout, iban sa Sabado pa. 13 anyos patay matapos ginlampusan sang botelya. Kag sa good vibes, pwede na makapanag-iyas ang house and lot sa bulig sang gobyerno. Inataran sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang Baguio sa guwa sa Philippine Area of Responsibility ang sa karon isa na ka-tropical storm. As of 2 p.m. ang tropical storm nga may international name nga Jiangmi ang yara na sa 1,245 kilometers east and southeastern Luzon kag may kabaskugon ini nga 75 kilometers per hour kag pangmadlos nga tubtub 90 kilometers per hour. Nagagiho ini pa north-northwestward nga direction kag tuman kahinay. Ginapaabot subong nga gabi ukon buwas sa kaagahon magasunod na ini sa PAR kag pagatawgon nga domeng. Mabaskog pagid ang Bagyo Domeng kag sa Sabado ginapabot nga yari na ini sa typhoon category samtang yara sa Philippine Sea. Gina-forecast nga hindi maglandfall sa Pilipinas si Domeng kag bagwa sa PAR sa Lunes. Pero bisan hindi maglandfall, i-enhance ni ukon pabaskugon sini ang habagat nga mo magahimo pagadalasang ulan sumugod sa badong adlaw sa Visayas, lakip na sa Negros Island region. Sa number 9, 31 tanan ka mga vendor sa Bacolod City Public Plaza ginpang tagaan sa mga card. Tigayon na nga nabaton sa 31 ka mga miyembro sa Bacolod City Public Plaza Vendors Association ang mga bago nga cards nga ginhatag sa ila sa syudad sa Bacolod. Sunod sa kay April Rose Mayo, ang Executive Assistant to the Mayor, nga 15,000 pesos ang balusong tagsa ka mga card kag may ara man sang isa ka solar-powered nga suga. Tuyo sa syudad nga maging presentable ang palibot sa plaza. Rason nga palarehas nila o kundi palarehas nilang itsura sang tanan nga mga carts. Base sa pagsulundan sa syudad, kutob sa makabaton sang cart kinadumilian nga iparentahan, ibaligya o ihatag sa iban. Matapos nga gin-turnover ini sa ila, sarang nga ini magamit kag temporaryo sila anay nga ibutang sa atubangan sa plaza samtang nagapadayon ang rehabilitation sa sulod. Ini nga mga vendors ay nakabaton man sang 10,000 pesos nga livelihood assistance gikan sa syudad sa nagligad nga tuig. Actually, even ang ila nga livelihood assistance hindi pa nagtag na doon sa nagligad nga tuig, may mga oath of undertaking kita na nga ginapapirmahan sa ila. So same with the food cart naton, may ara man kita na karon sang oath of undertaking Manila kung sa diin hindi na nila pwede mapaarkilahan, hindi na nila pwede ipanghatag, kag hindi na yan nila pwede magamit sa iban nga butang kundi sa pagbaligya ng yan mismo. Sa number 8, dalasang mainit nga panahon, hindi malikawan nga may mga kasapatan nga nagamasakit. Gani, nagahimo na sa mga tikang para malikawan ini. Gisiling ni Alliance of Hog Raisers Association President Rick Lauron na sa ilang grupo may aragid man sila na baton nga report sa pagkalamatay sa mga ginasagod nga baboy. May mga nagkalamatay suno sa iya bangod sang heat stroke. May mga nagmasakit man suno sa iya. Minimal man ang mga kaso nga sa ilang pahanumdom ang mga manugsagod o ang mga backyard racer nga dapat paayuhon ang vitamin supplementation, paayuhon ang nutrition sa mga ginasagod nga baboy para mapabakod ang resistensya batok sa anuman nga masakit dalasang panyempo. Ginsiling ni Dr. Placidan Lemana nga sila nagsapulupod sa mga veterinarian, sa mga LGU kag sa mga technician nga may mga common cases nga namutikan sa mga kasapatan kaangay isang sipon kag ubo. Pero ini sarang mabadapatan sang bulong. Sa piyak na bahin, gisiling ni Lauron nga nanaog ang presyo sang live weight sang baboy 155 pesos per kilo sa ilang monitoring. Sa nagligad nga semana, subong nanaog ini sang 150 pesos per kilo. Damo ang supply subong sang baboy. Ilabi na ang mga nagabakal sa tugikan sa Iloilo subong sa panay naman nagakuha sang ilang nga supply. Hindi man masyado ang demand
gikan sa local market sulod sa Kailaw Road. May pila-pila kita nga na-record, ma'am, nga nagkalamatay, no? Tungod ang iban, tungod sa init, wala nagka-heat stroke. May iban nasakit. Minimal man lang, ma'am, sa amon nga assessment. Daw tungod lang sa panyempo, nakakainit. Oo. Naglikat si Mana, wala, ma'am, kay daw gagoom siya, tapos nagaulan. Mataas kayong humidity, daw amo na problema, permis ng aton mga livestock kung daw pag-amo na ng chimpo, wala. Ang aton nga ginatag instruction sa aton nga mga backyard racer, kaya mahatag kita sa measure, like for example, vitamin supplementation, i-enhance naton ang ilang mga facilities lang aton mga kulungan. Kag ang much more ang nutrition gid. Sa number 7, isa ka 13 anyos nga sulta rito, ang ginlampusan sang botelya sang beer, patay. Nagapulaw sa haya sang ilatupad balay 13 anyos ka lalaki sang siyang ginlampusan sang hubog nga sospek sa ulo gamit ang botelya sang beer sa barangay Paitan, Escalante City, Martes sang gabi. Gindala ang biktima sa Vicente Agustino District Hospital apang napatay siya pagkasunod nga adlaw. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga nagainom-inom na gadaan ng sospek, naging kilala kay alias Toto, 29 anyos. Naglisensya ang sospek nga mangihi kag sa iya pagbalik. May bitbit na ini nga botelya sang beer nga wala sang unod. Ginlampos ang sospek ang botelya sa ulo sang bata nga nagapungko lang. Nalagyo ang sospek apang sa follow-up operation sang PNP, nadakpan siya sa sitio Nangka, barangay Hunob-Hunob sa Escalante, Miyerkules nga adlaw. Sunod sa pulis, kaso nga murder, ang ipasaka batok sa sospek nga masami nagamaoy kung makainom. Detained ang sospek sa Escalante PNP sa ang isa ka anay traffic enforcer kag isa man ka anay curfew. Ang background sa subject mao sa suspect naton, mauyon din siya, ma'am, once makainom. Ano yung work raw? So, ma'am, wala, ma'am. Pero previously, dati siya employed sa enforcer na traffic enforcer. Sir, may info, wala sir nga kasgo pag yun siya dati? Yes, ma'am, magkalinom, enforcer siya before, tapos nagkaan siya, ma'am. Nagkakbo. Oo. So, medyo pinahalit mo siguro sa kakbo, tungod kay maoy, oo. Sa number 6, ang pagtiro sa isa ka manog scrap sa barangay Banago sa Bacolod City kag napatay, nakuhaan sa CCTV camera. Makita sa closed-circuit television camera footage nga nagalakat ang biktima sa may nagasunod sa iya nga duha ka mga lalaki nga nagaangkasanay sa motorsiklo sa Purok Mahimulaton, barangay Banaco, Bacolod City, Miyerkules sang gabi. Dito paran ang sang duha ka mga motorcycle riding suspects ang biktima nga si alias Vic, 39 anyos, kagintiro sang backrider nga gunman. Nagbalang-balang pa ang motor sa mga suspect ante sila nagpalagyo gikan sa crime scene. Pareho nga nakadilargo kag may tabon sa itsurang duha ka mga suspect. Ginsiling ni Police Captain Rosarino Pugoy Jr., hepe sa Police Station 3 nga dako ang bulig sa nakuha nilang CCTV footages apang sa karon para in pang-investigasyon sa motibo kag ang anggulo sa pagpatay sa manog scrap. May duha ka mga igo sang bala sa likod ang biktima kag may na-recover man nga duha ka mga empty shells sa lugar. Nagapabulig ang kapulisan sa publiko nga mahimo may impormasyon angot sa suspect nga makig-angot lamang sa ila. Itong victim permini sa istasyon kay ginapablatter ni sa kay tungod sa mga nagkakadula sa lugarya kay sa kalapit lugarya da. So medyo ang yan nga lakat isa pang scrap pero gapangwa bala sang hindi na scrap bala yan sa mga umagyan niya bala nga wala abi wala tigiya. Gipangawal ta kung sa lingwahe ta. Na-prison siya sa mga kaso gani. Tama, sir. Pero wala man siya ginapailan kay wala siya kakaduktan. Wala man siya previous nga mga threats, sir, sa kabuhi. Actually sa threat lang mo iya threat siya kay tong mga naperwisyo ya balang ginapangkuan niya. Ti normal nga ginapahog man siya. So amo ginatan-aw ta pa kay basi wala may isa sa nga nakuhaan nga do na hurt kid bala kag amo nang naghimo sa iya. Pero ginatan-aw isa lang sa ginatan-aw ta.
Pila ka ang goal, sir? Kinalang taon niyo, sir? Di namo pa nga ang gulong na ano kagabi pa man lang natabo. Hindi ta pa gid establish sa subong kung ano gid or hindi ta pa mahambal kung ano gid ang aton nga lakas sa aton investigasyon. Sa number 5, sa June 1 to 5 na nakaschedule ang enrollment kag brigada eskwela sa mga pampubliko nga eskwelahan humalin kindergarten pagkadto sa senior high school. Sa school year 2025 to 2026 may 1,070,517 ka mga estudyante sa pampubliko nga mga eskwelahan humalin kindergarten tubtob senior high school. Sa mga pribado naman nga eskwelahan may ara sang 114,420 ka mga na-enroll nga mga estudyante. Sunod sa kay Almir Cesar de Quilla, ang spokesperson sa DepEd-NIR, bago pa lang natukod ang DepEd-NIR kag para pang ilang pagpatod sang datos ilabi na ang pag-project sa mangin kanamuon sang estudyante para sa ginapaabot nga school year. Sunod kay de Quilla, sa mga registration tamlag pa ginpatigayon sa mga pampubliko nga eskwelahan, may ara sang ballpark figure sa kanamuon sa mga estudyante para sa school year. Ina ginagamit para mahandaan naman ang mga logistics sa ginapaabot ng school year. Pero hindi pa man final ang mga figures, dili bangod sa mismo enrollment period may mga estudyante nga amo pa lang ang nagapalista man. Nagapanundom ang DepEd nga mas maayo nga ipa-enroll sa mas temprano ang mga kabataan. Meron kita sing early enrollment naging window naging provide previously and actually that also serves as our initial headcount kung tani, pero we understand man nga there are others who would like to enroll na lang so within the enrollment period. Sa number 4, ginapabot nga magaigo ang El Nino sa masunod nga mga binulan pero ang probinsya sa Negros Occidental hindi maka-eksperyensya sa ginatawag nga dry spell. Nakapagwa na sang El Nino alert damlag pa nga pag-asa kag sa lakat sang panahon karon ginapaabot ang pagwa sini sa El Nino advisory. Sunod sa pag-asa, majority sa climate models ang nag-suggest sa 92% nga probability nga may El Nino sa June, July, August season kag sara nga magapadayon tubtub sa early parts ng 2027. Sa June to September, sunod sa pag-asa, ang general nga rainfall outlook sa kalabanan nga bahin sa Pilipinas near normal rainfall conditions. Pero sa July to August, ang western nga bahin sa pusod ang magapaabot sang above normal nga rainfall. Sunod sa kay Irene Bell Protenia, ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer sa Negros Occidental, nahamtang sa western side sang pusod sa among binulan, tig balagyo na sa probinsya. Isa sa mga posible impacts ng developing El Nino sunod sa pag-asa, ang heavy o mabunok na rainfall events sa western side sang Luzon kag Visayas dalaman sa maskin pabaskog nga habagat. Dugang pa sa rainfall outlook sa pag-asa sa October, near normal, tubtub below normal ang rainfall conditions sa halos kalabanan nga bahin sa pungsod. Kag sa Nobyembre, way below normal na ang rainfall conditions sa Luzon, kag ang nabilin nga bahin sa pungsod, kinapabot maka-eksperyensya sang below normal nga rainfall. Sa western side sa province, ang ilang explanation is that by November may significant kita nga rainfall. Kaya mo na siyang kung lang tawon mga ton ng mga history sang pagbinagyo, mostly nga bagyo ta, arada nagka-fall sa November kag sa December. So that's why mas damo ang ulan, mas possible na may rainfall. Tapos ang bilang na-mention man kahapon was that there is no potential pang dry spell sa Negros sa November or by the end of November. So ano na siya. Sa number 3, ang payout para sa fuel subsidy sa mga TNVS kag delivery services drivers ang nagsugod na. Pero ang DSWD nagapasalig naman nga ang mga drivers ng Grab magabaton man sa ilang ayuda sa Sabado nga adlaw. Gitsugdan na sa Huwebes ang agas ang tatlo ka adlaw nga payout para sa fuel subsidy sa mga transport network vehicle service kag delivery service drivers sa idalom sang assistance to individuals in crisis situations. Ang tagsa ka driver, magabato sang 5,000 pesos. Ginsiling ni Department of Social Welfare and Development Negros Island Region Director Arwin Razo nga 3,900 ka mga driver sa bugos nga rehiyon ang nalakip sa listahan kag kalabanan diri mga taga Bacolod City.
May 3 ka payout centers ang DSWD kung sa diin ang Districts 1 kag 2 yara sa Cadiz City, Districts 5 kag 6 sa Kabangkalan, samtang ang nabilin nga mga distrito yara sa Bacolod. Samtang, nagapasadig mo ng DSWD nga ila ginadagas nga sa Sabado nga adlaw, ma-release naman ang ngalan sa mga drivers nga wala malakip sa una nga listahan. Ini matapos nga madamos ang drivers ilabi na sa mga Grab drivers ang nagareklamo nga wala sila madala sa ayuda. Ginklaro ni Razo nga sa Region 6 natag ang Grab rason nga wala makasulod sa system sa DSWD NIR ang mga ngalan sa mga drivers sini. Kapin sa 2,800 ka mga drivers kag riders sa idalom sang Grab ang natalana nga iduugang sa listahan sa mga drivers nga makakuha sang ayuda sini nga semana. Sa una nga adlaw sang payout sa Bacolod City, 1,000 ka mga drivers kag riders ang tigayon nga nakabaton sang ayuda. For Negros Island region, we have a target of 3,900. Pero merong additional na Grab na wino-work out naman yung clean list. That's another more than 2,000, 2,800. So, yung 3,900 started today. Hopefully, mahiyabol namin yung Grab by Saturday. Yung requirement niya para the riders or mga drivers na eligible ay makuha na nila. So, that's within the duration of Thursday, Friday, Saturday. Sa number 2, Noseco ang nagpatag nga nagsala lang ang pag-encode sa system gani ang bill sa isa ka konsumidor sa banwa sa Hiligaran naglabot sa malapit sa 1 milyon pesos. Nagapanawagan ng management sa Negros Occidental Electric Cooperative sa mga konsumidor nga may madako o kung unusual kapag saka sa ilang nga bulanan nga electricity bill nga kung mahimo magkadto sa pinakamalapit nga Noseco office agud nga mahatagan ini sa nagakaigo nga assessment kag aksyon. Sa billing sini nga bulan sang Mayo, may isa ka konsumidor sa Noseco sa Hiligaran kag duha sa Kabangkalan ang nagpost sa social media angot sa tagalumapaw nila nga bill tubtob halos 1 million pesos. Nakibot ang isa ka konsumidor sa barangay Tagda sa Hiligaran sa makabaton sang bill nga nagdangat sa 922,223.75. Bangod suno sa iya, residential ang ila rate kagyara lang sa 4,000 to 6,000 pesos ang ila average nga konsumo sa kuryente kada bulan. Sunod naman sa Noseco, paagi sa ilang verification, nahibaluan nga nag-operate sang water refilling station kag laundry shop ang nasambit nga konsumidor. Nakabaton sila sang reklamo sa May 18 nga nasunog ang metro bangod sang guba nga terminals kag naisla naman ini pagkasunod nga adlaw. Ugaling, ang final reading sa daan nga metro ang na-encode sa ila system nga nagresulta sang sala nga billing amount sa statement of account. Dugang pa sa Noseco nga nakayuna ang meter reading kag na-inform na ang consumer sang iya nga updated kag corrected nga bill. Siyempre, ikaw mismo as consumer, yun yung nakabal kayo ang imo nga bill. And hindi na siya regular para sa imo, hindi siya average consumption ang read sa imo. So instead, makatunong sila sa nearest na Noseco office kasi po sila yung under day mismo is possible na makakanto sila. So decentralize ang atong billing mo. Kung din ka na belong area, dito ka na yung nanon na office makato. Sa sub-office ka makato, sub-office, hindi siya sa collection na. So may ang other offices, ang is collection office mo. But you have 5 sub-offices. And posting is not it's not advisable. Siyempre, hindi ka na mabasabat. Rather than going to the office, touch and check, definitely assist again. Kasi on our part man, para at least ma-resolve man na. Para wala na problema, ma-resolve na yung tantagan action. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. 42 ka mga nagparehistro nga botante sa Barangay 9 sa Bacolod City ginreklamo. Sunod sa tagreklamo, wala man gani kitaang ining mga persona kag wala man sila nag-star sa Barangay 9 sa Bacolod.
Gikumpirmar ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya nga may nagapamalabag sa 42 ka mga aplikante nga tuyong magboto sa Barangay 9 sa palabuton nga barangay kag Sangguniang Kabataan election. Sunod sa iya, isa ka persona ang nagpasa o kung nagpasa sa Commission on Elections ang formal nga opposition may angod sa amo nga aplikante. Sunod sa tagreklamo nga taga Barangay 9 mismo, ang 42 ka aplikante ang wala man nila makitaan nga nagatiner sa Barangay 9 kag naga-star ini sunod sa iya sa iban nga mga barangay. Iban sa amo nga application, amo ang registration for new voters, samtang ang iba naman ang uyag nga ipasaylo ang record sa Barangay 9. Dugang ni Trinio Canya, ila na ihatag sa Election Registration Board o kon ERB ang desisyon sa amo nga opposition. Magasugod ang ERB hearing sa Unyo 1. Sa nagligad nga mga tinuig, mayara man sang opposition apang may mga tion nga gina-approve sa gihapon sang ERB ang isa ka application kung may ipakita nga ang natungdan sang dokumento nga nagapamatuod nga sa amo nga barangay gid man siya naga-star. Sa November 2 sining tuig natala na ang nga pagahiwaton ang piniliay sa barangay kag Sangguniang Kabataan. Ini mga ini nga mga residente nato, ang 42 di ka applicants naton, tanawon naton sa ERB hearing kay because nga may ginfile na sila ang opposition, ang ERB na amo ang ma-decide sina hindi na kami or ako bilang election officer sang Bacolod City. Kaag sa good vibes, sarang na makapanag-iyas ang house and lot sa bulig sang gobyerno para mas mag-an ang balayran sa kada bulan. Ini pinaagi sa 4PH na programa, upod ang Deca Homes. Yaring report. Kung sa tuanay, vertical o kung pasaka lang ang mga buildings para sa housing units, ang yara sa pambansang pabahay para sa pamilyang Pilipino program kung 4PH ng housing program sa gobyerno, subong, may horizontal na. Kag, mayara na sini sa Bacolod City, pinaagi sa Deca Homes sa Barangay Granada. Bot silingon, sa horizontal nga setup, hindi lang balay ang maangkon sa isa ka pamilya o kung individual, kundi pati duta na. Gayun pangunahan ni Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Ramon Aliling ang paglunsar sa proyekto sa Miyerkules. Last year kasi we expanded the modalities of 4PH. No? Dati ang 4PH is only for vertical developments, mga condominium. Ngayon, ang horizontal is one of the additional modes of 4PH. Kag, sa pagdugang sang horizontal housing sa 4PH, nanging ka-partner sang gobyerno ang Deca Homes, diri sa Bacolod. Ang pinakaunang 4PH nga programa para sa horizontal housing kag in partnership sa private developer nga amo ang Deca Homes Granada. May 5,600 tanan ka mga units diri sa Granada ang ipaidalom sa 4PH nga programa sa gobyerno. 81 diri, mga one-story nga mga balay. Depende sa owner kung paano niya i-plaster ang space sa sulod sang balay kag mayara man sang banyo sa gwa. Ang iban, puro na 2-story houses. Ang owner na ang mag-decide kung paano niya ini-plaster kag may duha ka mga bedroom sa ibabaw with access sa windows. Sunod sa President kag Chief Executive Officer sang 8990 Housing Development Corporation nga si Attorney Anthony Vincent Soto, ginpaagi sa Pag-ibig Fund ang pagkuha sang units diri kay sila ang may pinakamadasig nga proseso kag pinakamanubo nga interest rate. Ang pinasahi sa 4PH nga programa kay dapat manubo ang bulanan nga income sang isa ka applicant para mag-qualify siya. The unique thing lang about 4PH is the usual thing is they look at your monthly salary kung aabot ba siya dun sa monthly amortization. So yung minimum the salary mo dapat is ganito para maka-avail ka. Ibaliktad yung 4PH. They say now dapat yung sweldo mo ganito lang kaliit so that you can avail. So dapat maliit yung sweldo mo para maka-avail ka. Yes. Wow. Sa paglunsar pa lang sa programa, kadamo na sang interesado. Sa mga luyag mag-avail sa mga units sa kay Arlene Togle, ang branch manager ng Deca Homes Bacolod, mahimo makig-angot sa Bacolod Housing Authority nga opisina sa Pag-ibig Fund ug sa Deca Homes. With Bacolod Housing, DJ, with Pag-ibig, with us, with our marketing arm. Any of those. Any of those. They can go directly to Deca. Because for 4PH process, they have to be pre-qualified with Pag-ibig. Okay. So they can go
BHA, Pag-ibig, and to our marketing arm, our unit managers. Pinaagi sa sini nga programa, nagalaom si Secretary Aliling nga amat-amat na nga mabuhina ng housing gap sa bilog nga Pilipinas kag mas madamo nga mga pamilya ang makaangkon sang ila kaugalingon na nga house and lot. Good evening sa kay Jessary Garucha Hivero. Good evening ka Digicast Robing, always watching from Saraay, Island City. Happy Thursday everyone. Si John Randolph Rubin. Happy birthday to my lovely daughter Zoe Rubin, watching from Kuwait. Happy birthday kay Zoe. Si Mary Nagrido Clavel. Good evening Digicast Negros watching from Bacolod. Kag si Marie Tiffany Hoover. Good night Iloilo City and Bacolod City from Estelita Duhinog. Kagamuya itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw, tubtob sa buwas. Ako si Romeo Subado, mayong gabi.